Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region, ang amon ni tulong sa inyo. Kagaring aton top story subong nga adlaw, June 17, 2026. Mga hog racers nabalaka na sa pagkalamatay sa mga baboy sa Negros. Mga pagbugasang abusang kanlaon, padayon nga nagadamo. PNP nag-uusisa kung sino ang nagpalapta sa salang impormasyon nga may mga napatay sa encounter sa Calatrava. 8 ka mga regional offices tuyo magpatukod sang building sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod City. Kag sa good vibes, gamit ang bleach kag black t-shirt, isa ka karisnon nga artist naghimo sang portrait sa napatay nga basketball player sang Ateneo. Kinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, ginalantaw na sa syudad sa Bacolod kung ano nga mga school supplies ang posible nga mahatag sa mga Bacolod noon nga nag-eskwela sa Negros Occidental High School. Ginsiling ni Bacolod City Mayor Greg Asataya, gina-finalize na lang sa syudad sa karon ang tanan ng mga dokumento agud mahatagan sa nagakaigo nga budget ang paghatag sa nga school supplies sa amo nga eskwelahan. Ginahulat pa sa syudad ang kadamuon sa mga Bacolod noon nga naga-eskwela sa NOHS bangod tubtub pa sa katapusan sang bulan ang late enrollment period. Hindi man mahatagan sang syudad sang PE uniforms ang mga estudyante sang NOHS kangay sa mga nahatag sini sa iban nga high schools sa syudad. Bangod hindi sila under sang school division office sang Bacolod City. Masobra na sa 40% sa mga estudyante sa bugos nga Bacolod ang nakabato na sang ilang school bags kag school supplies. Ginapaabot nga matapos ang pagpanghatag sa masunod nga semana. Students from Bacolod who are enrolled sa NOHS. Just to answer the clamor of the students since way back, gidugay na gidning panawagan sa mga estudyante or even sa mga Bacolod noon nga nag-eskwela sa NOHS. So it's good man we're able to find a budget that can be used for the students of NOHS. Sa number 9, mga manghuma gikan Cadiz, Sagay kag Calatrava nagbaton shredder gikan sa NEDF kag RU Foundry and Machine Shop Corporation. Gintipon sa Negros sa Economic Development Foundation Incorporated o kun NEDF ang mga manghuma nga naga-practice sang organic farming gikan sa Cadiz, Sagay kag Calatrava sa pagtakop sa programa nga Sustaining Watershed Health through Sustainable Livelihood and Agroforestry. May mga shredders nga gin-turn over sa mga grupo sa mga manghuma nga nagapakita sa best practices sa organic farming para mapadayon pagid nila ini. Ang shredder ang iya sang RU Foundry and Machine Shop Corporation. Ginupdan pagid ini sang abono kag seedlings kag puno sang kakao. Sa iya pagsugilanon sa mga manghuma sang advocate sang organic farming kag founder sang RU Foundry nga si Ramon Uy Sr., iya gindedikar sa mga anay gobernador nga Sanday Joseph kag Alfredo Marañon ang amo nga pagtipon kay sila nagsugod sa organic farming sa Negros. Matapos ang programa, may pila ka mga manghuma nga nag-ayo sa kay-uy nga maka-avail sang palulos sa mga manghuma o kun ang paghulam sang kantidad para gamiton sa ilang panguma kabaylo sang produkto bilang bayad. Ang una sa tanan, gusto ko nga i-acknowledge ang si Governor Alfredo Marañon ang nag-inspire sa nisakon sa organic activity, no? So ginahimo namon ni siya ang amon activity subong in his honor ni Governor Marañon Alfredo kag ang aton nga father sang organic dito sa Negros Occidental kag Oriental si Governor Joseph Marañon. Sila mag-utod nga duwa. Sila din nag-spearhead sa aton nga organic nga activity dito sa Negros. No? So dapat i-honor naton siya pamagi sa amon nga mga programa in honor of
Sa number 8, elf nga van nahulog sa banglid sa Sipalay City. Maswerte nga minor injuries lang ang naangkon sang mag-asawa nga senior citizen matapos nahulog ang ila ginasakyan nga Isuzu elf van sa banglid nga sakop sang sitio Camp Valdez, Barangay Mambaruto sa Sipalay City sadtong Lunes. Ginamaneho ni alias Ed, 65 anyos ang van kag sakay sini ang iasawa nga si alias Mer, 66 anyos, pareho nga taga Barangay Maricalum sa Sipalay. Nagwa sa investigasyon nga padulong sa proper sa Sipalay ang van kag sangyara na sila sa nagapadulhog nga dalan nagpreno ang driver. Apang tungod madanlog ang dalan sa wala untat nga ulan, nadulaan ang driver. Rason nga nahulog ang salakyan sa banglid. Sa number 7, nadakpan sa kapulisan ang 19 anyos nga soltero nga ginakabig top 1 most wanted sa Negros Oriental kag number 9 sa regional level nga listahan sa mga most wanted persons. Gindakop sa Martes, Hunyo 16 sa Barangay Tapon Norte, San Jose sa Negros Oriental, ang akusado nga si alias Chris, taga Barangay Siapo sa nasambit nga Banwa. Wanted ang akusado sa kaso nga acts of lasciviousness kag 25 counts sang statutory rape. Siya kag iya upod ang nagmolestya sa isa ka menor de edad nga biktima. Ginpangunahan ang operations ng personnel sa San Jose Municipal Police Station. Number 6, PNP nagausisa kung sino ang nagpalaptas ng sala nga impormasyon na may napatay sa encounter sa Calatrava. PRO-NIR ginaimbestigaran ang responsable sa pagpalaptas ng sala nga impormasyon angot sa nagluntad nga engkwentro sa Calatrava. Martes ang udto, nag-post ang Facebook page nga We Are Negros angot sa mga pulis, government official kag kapitan nga ilagin alegar napatay sa engkwentro sa sitio Kabalagnan, Barangay Lalong sa Banwa sang Calatrava sadtong Hunyo 14. Apang sunod sa Police Regional Office Negros Island Region, sala kag misleading ang impormasyon nga ginapalapta sang nasambit nga Facebook page. Base sa opisyal nga spot report sa Regional Mobile Force Battalion, nakaengkwentro sa 1st Platoon, 2nd Maneuver Company ang mga miyembro sa New People's Army samtang nag-render sa security assistance sa isa ka Municipal Local Government Operations Officer. Tanan nga miyembro sa 1st Platoon, 2nd Maneuver Company ang na-account kag wala sang may napilasan o kung napatay sa bahin sang government troops. Ginahibalo na karon sa Regional Anti-Cybercrime Unit Negros Island Region ang identity sa mga persona nga nagsulat, nagpost kag naga-operate sa nasambit nga social media page. Ginatun-an man sang PRO-NIR ang pagpasaka sang kaso batok sa mga individual nga responsable sa pagpalapta online sang sala nga impormasyon. Sa number 5, Negros Power nagpasalig nga mabutang sang temporaryo nga mga poste sa Araw Relocation Site. Nagpasalig ang Negros Electric and Power Corporation sa lokal nga panguluhan sa siyudad sa Bacolod nga handa sila nga magpatukod sang temporaryo nga mga poste. Agud mahatagan sang kuryente masobre sa 80 ka mga balay sa Araw Relocation Site sa Barangay Vista Alegre. Ginahaylos ng syudad ang tanan ng mga residente sa relocation site nga tubtub sa karon wala pa sang kuryente nga iproseso na ang ila application sa Negros Power kag likawan ang illegal tapping. Ginsiling ni Bacolod City Mayor Greg Sataya nga pagasugda na sang NEPC ang pagapatukod sa mga poste kung tigayo na nga nakapasa
sa ila application ng 50% sa mga wala pa sang linya sang kuryente. Nagpasalig man si Gisataya nga sabtunyak kutob sa tanan ng mga balayran sa mga dokumento sa pag-apply sa Negros Power. Temporaryo lamang ang poste nga ipatukod sang NEPC bangod syudad mismo ang magapatukod sang permanente nga mga poste sa lugar. Pagabuksan na sa syudad ang bidding process para sa amo nga proyekto. Kung magtindog ng permanente nga poste sa syudad, tanan nga linya nga nakatakod sa temporaryo nga poste sa NEPC ang isaylo na diri. This is in line sa mga tapping bala, illegal tapping na nagtatabo. So mabutang sila sa temporary post and then makonect sa tagsaka balay sa kuryente. On the part naman sa mga pumuluyo, they will apply for sa NEPC for the connection. And on the part naman sa city, we will assist number one sa ila electrical permit, sa ila permit application sa OBO, kag iban pa kinanglanon nila, no? As well as ang certification from Bacolod Housing that they are awardees, no? There is relocation side. Sa number 4, ang National Irrigation Administration Bago River Irrigation System North District ang liwat nagbukas sa Martes para makapatubig sa mga 6,000 ka-ektarya sang talamnan. Ginsiling ni Pedro Limpangog, ang presidente ng Federation of Irrigators Association of Central Negros Breeze, ngang patubig ginapaabot ng makabulig pagid paayo sang patubas lakip na sang crop sustainability kasubong man magkatibong pagid sang palangabuyan sang linibo ka mga rice farmers. Sunod sa iya, ang irrigation network ang magaserbe sa mga farming communities sa bahin sang Bago City kag Murcia. Ginapasiguro man sini ang supply sang tubig para sa crop cultivation kag nagahatag sang pag-ayo pagid sang agricultural productivity. Ang North District Dam ang nagaserbe man sa pila ka mga rice farms sa Bacolod City. Isa man ka bulan kag tunga nga nagsira ang amo nga irigasyon nga nagsugod sang Mayo 1. Namlag pa, ginsiling ni Negros Occidental Irrigation Management Office Division Manager Edna Senyadoza nga ang pagsira sang dam gates sa pagsuspend ng water delivery ang ginapatuman para matigayon ang annual clean-up, mga desilting works kag minor repairs sa irrigation canal kag structures. Sa number 3, 8 ka mga regional offices tuyo magpatukod sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod. Ginkumpirmar ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya nga may 8 na ka mga ahensya sa gobyerno ang nagpabutsyag sang ila interes nga magpatukod sang regional offices sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod City. Lakip diri ang Department of the Interior and Local Government, Department of Environment and Natural Resources, Department of Budget Management, Bureau of Fire Protection, kag Police, Regional Office Negros Island Region. Damlag pa, ginpakita na sa syudad ang posible nga lugar para sa PRO-NIR. Kag handa ang syudad nga maghatag sang 4 ka ektarya nga duta sa Barangay Vista Alegre para sa pagpatukod sang ila nga talatapan. May mga ehensya na nga nakapirma sang Memorandum of Undertaking samtang ang iba naman ang nagapadayon pang negosasyon sa syudad. Dugang ni Gasataya, dako ang mabulig sang ini nga mga regional offices agud mapalambo ang ekonomiya sa nasidlangan nga bahin sang Bacolod. Well, that will trigger the economy sa isang lugar. When we say triggered, kung may mga regional centers, they automatically ga-attract na sa investors, ga-attract development, ga-attract potential businesses. So, mugid ng number 1 nato. Number 2, opportunity man para sa mga nag-listar diri sa relocation site na makapangita o lubrahan, makanegosyo, kag
mapakahimo ka naman isa ka growth area. Sa number 2, may pagsaka sa ash emissions nga ginabugas ang bulkan kanlaon sa nagligad nga 3 ka adlaw. Sa June 17 nga bulletin sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology, 9 ka pagbugas ang bulkan ang na-record kag inya naglawig sang isa tubtob 213 ka minutos. Makapila man ka beses nga nagbugas ang abos sini nga Miyerkules nga adlaw. Sunod kay Marie Andeline Quincha, ang resident volcanologist, sa June 16 nga bulletin, may 12 ka ash emissions nga naglawig naman sang 4 to 101 minutes kag sang June 15, may napulo naman ka na-record nga ash emissions. Ang ash emissions sunod kay Quincha, mayara nga tion nga nagabuga lang ang bulkan tapos madula naman dayon. Consistent naman ini sa characteristics ng bulkan nga yara sa Alert Level 2. Sunod kay Quincha, yara sa open system ang bulkan o kung padayon ang iya sini nga pagdegas kag kung kaisa, may nagaupod nga abo. Kung lantawon, mas maayo ini nga open ang system sang bulkan sang sa maplug kay kung daw may bara, ang mga naga-eksperyensya sang explosive eruption. Sang Martes, sa gintubdan sa Araal sa La Carlota, ang may nag-report sang nipis nga ash fall. Continue siya nga naga-degas, nga-emit siyang gas kag at some point ang nga nagaupod nga mga ash, ma'am, no, mas kumbaga mas better siya nga nga open ang iya nga system kis ang nang nagakuan siya, ma'am, no, naga-plug. Tapos amo na siya nga nagaka-experience din kita sang explosive eruptions. Kag sa number 1, pila ka mga backyard hog raisers na napabutyag na sang kabalaka sa pagkabatay sa mga baboy nga ginasagod nila. Office of the Provincial Veterinarian nagapatigay sang surveillance kag nagapahanumdum sang pagpabakod sang biosecurity. Yaring report. Sa May 15 nga video ni Erwil Bando sa barangay Malabong sa Ilog, nagapaluya na ang nayon nga iya ginasagod. Gin-isolate niya ini kag ginbulong pero 4 ka adlaw ang pagkaligad, wala sini malampuwasan ang masakit kag napatay. Sa kabilugan suno kay Bando, 6 nila ka baboy ang nagkalamatay. Ang iban gindispose na nila para hindi na sila matamaan pa sa ilang nga kapierdihan. Tigayo na nga nakakuha sang blood sample sa ilang kasapatan kag ginahulat nila tubtub subong ang resulta. Gahulat na lang ko sang result kay siyempre nagkuha sila sample, wala magyapon ka tagsang resulta dire o kung ASF ang bala. Pero kay ang iyang sintoma, ma'am, to lapit-lapit sa ASF, ma'am. Ay tuod. Ang ambal sang iban, sa init kag sa ulan. Sir, may baboy ka pa da nga bilin? Uway na, ma'am, tigid, ma'am, ang tangkal, ma'am, empty na gid. Sa barangay Kalubang sa Ilog sa gihapon, nagmalasakit man ang duha kanayon nga ginasagod ni Ariel Singalivo. Mga tunga-tunga sang bulan sang Mayo, nagabusong ang mga ini. Pero kay nabalaka siya nga basi mapatay, iya gindispose ini sang temprano. Ang isa, iya ginbaligya, ang isa, iya na lamang nga ginihaw. Subong wala ka na baboy? Uy, ma'am. Ay, okay. Tiano na... Oo. Pati sa tiyo ko, di gani, ma'am, 3 madiya ka na yun. Sinintani nga June na mabata mo. Oo. Tiging pa-dispose na lang para mapuslan. Suno kay Dr. Placida Lemana, mayara gidman sang lapta-lapta nga pagkapatay sa mga baboy. Isa sa ginatudlo nga rason amo ang kambyo klima kag mismo ang biosecurity nga ginapatuman. Naghatag na sang disinfectant kag lime ang probinsya. Pathag ni Lemana, madamo sang balatian nga pulo parehas ang mga sintoma kag ang blood samples lamang ang makapatud kun ano gid ang balatian nga nag-igo. Ang aton is
suspect lang, no? Kay isa sa mga signs and symptoms nakita naton ang nag-exhibit man ang signs and symptoms bala makahambal ka nga amon nga balatian, hagkulira, ASF o iban pa. That's why ganambal ko may differential diagnosis. So ang maka-confirm lang sa isa ka sakit is ang laboratory. Wala na apektuhan suno kay lamana mga commercial kag semi-commercial farms. Niwat nila nga ginapahanumdum ang mga nagasagod sang sapat nga kun mapatyan, gilayon nga ilubong kag kun may ginabatsyag ng kasapatan, hindi na pag-i-dispose pa ang sapat kag gilayon nga mag-report sa Agriculture Office sang banwa o kun syudad. Sa Good Vibes, gamit ang bleach kag black t-shirt, kadis noon artist naghimo sang portrait sa napatay nga basketballista sang Ateneo. Hindi niya man personal nga kilalang kung tani mangin katapos ang Ateneo Blue Eagles nga si Rene Baterbonia, pero natandog siya sang istorya sang basketball player nga isa ka rising star, gani nakapamensar ang charcoal artist sang Cadiz City nga si Rogelio Agupasa sang barangay Tiglawigan, Cadiz City sang pinasahi nga pamaagi sa pagdumdum sa iya. Hindi lapis, hindi charcoal, kag hindi man pinta ang gingamit ni Rogelio. Gamit ang Zonrox nga bleach kag black t-shirt, ginamat-amat niya pinta ang imahe sa napatay nga basketball player bilang iya pamaagi sa pagdumdum sa iya. Nag-trending ini online kag madamo sang luyag magbakal sang iya nga artwork. Pero gintago ini ni Rogelio, hindi niya iniluyag ibaligya. Pero bukas siya sa mga luyag magpa-commission sa iya sang amusing klase nga artwork. Humalin pa sang elementary hilig na ni Rogelio ang art kag inina ang ginahimo niya sa sulod sang 3 kadekada. Ini ang pamaagi ni Rogelio sa pag-immortalize sa ginbilin nga legasiya ni Baterbonia. Nga bisan sino kag bisan diin kapahalin, pwede ka mangin successful sa pilian mo nga patag basta may determinasyon. Ugaling sa kaso ni Baterbonia, temprano pagkatama ang iya nga pagtaliwan. Pero nagserve siya nga inspirasyon sa mga kabataan. Of course, antes kita magtakop, kita nag-shout out sa ating mga live viewers kay Marie Sepriano Aquino. Good afternoon, Digicast Negros. Good afternoon, Ma'am Barbara. Good afternoon man sa inyo. Watching live from Silay City. Kay Mirna Garrido Clavel. Good PM, Digicast NIR. Watching from Payao. Gloria Bantigue, good afternoon, Digicast NIR, kag Ma'am Barbara Mijares, watching from Pulupandan. Chona Evangelista Caredo, maayong hapon, Digicast Negros, watching from Singapore. Jessery Garucha Hevero, good PM, Ma'am Barbara, always watching. Ma'am, please shout out sa akong pinalangga nga bana, Fiwi Hevero. Happy birthday. Oy, happy birthday, good sir. Madam, ugid nga salamat og pa-thank you man si Ma'am sing greetings ta. Kag God bless. Of course, hi man kay Lorna Delihencia. Maayong hapon also kay Sir Romel Mahilom Galio. Kagamuya, don't top 10 stories of the day. Tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.